Tubig inareklamo nga may duag green sa Barangay Bulilaw, Mandurriao may presensya sang coliform kag E. coli base sa resulta sang microbiological analysis. Si Zen Kilantang nakatuto. Nagwa sa resulta sang test report sang microbiological analysis of water nga ginhimo nga mayara sang coliform kag E. coli ang sample sang tubig nga gin-examine halin sa bomba sang Barangay Bulilaw, Mandurriao. Suno sa kapitan sang barangay, ginabisuhan na sini ang mga residente nga hindi anay paggamito ng tubig bangod tuman ka delikado. Ang mga komentaryo, inspector, as per advice na hindi lang nila may paggamiton ang tubig, bisan sa panghugas, pangigo, o panglaba. So, din-update naman namon ang mga residente. Sunod sa kapitan, nagabulig naman ang tagdumalahan sang pinakamalapit nga establishmento nga ginadudahan nagatugas sang amo nga kolor sang tubig agud maaksyonan ang problema sang pumuluyo. Ang PNR, pag-inspection man. So, ay pa kami update kung din man galing ang color green. Sa subong ginahulat pa sang barangay officials ang resulta sang chemical kag physical test sang tubig nga magwa sa sulod sang duha ka semana antes makahimo sang mas detalyado nga solusyon sa amo nga sitwasyon. Upoy Caramel Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.